Mayng hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadunong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Pag sumubabataan nyo na kami live sa FM station nga 9.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kanutan wala nag-perform gani ginislan suno sa Aksyon Demokratiko nga partido. Seremonya para opisyal nga himuon nga university ang KAMC ginpatigayon. Kalanan sa DSB ginsulod sang kawatan. Justice Walk ginpatigayon para sa matinlo nga piniliay. Kag sa good vibes, mamistata sa Isabela sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan, siyam ka mga tawo nga natrap sa nagakasunog nga building na rescue sa Baganihan. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, seremonya para opisyal nga himuon nga university ang Carlos Hilado Memorial State College ang ginpatigayon sini nga hapon. Opisyal na nga matawag nga Carlos Hilado Memorial State University ang buluthuan. Ini matapos ginpatigayon kaina ang university conversion kag oath-taking sa pinakauna nga university president nga si Dr. Norberto Mangulabnan. Kaupod sa seremonya ang mga opisyal, manunudlo kag pila sa mga estudyante sang eskwelahan. Nagtambong man Sanday Bacolod Congressman Greg Gasataya kag anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa seremonya. Ang duha kaupod si 5th District Congressman Alejandro Mirasol amo ang nagduso sang hagna sa Kongreso para himuon nga isa ka university ang eskwelahan. Ang CHSMU main campus ang yara sa Talisay City kag may mga satellite campuses sa Barangay Estefania kag Alihis sa Bacolod kag sa Banwa sang Binalbagan. Ang paghimo sang eskwelahan bilang isa ka university ang nagakahulugan sang dugang nga budget, oportunidad, kurso kag mas mapaayo pagid ang eskwelahan para maka-accommodate sa mga estudyante nga may libre nga tuition fee. Sa number 9, labor sector dismayado sa ilang ginakabig delay sa pagpatuman sa dugang nga sweldo nga ilang ginahingyo karon nga pandemic. May duha na katuig nga wala sang dugang nga sweldo nga napatuman para sa katapos ng labor sector. Gani dismayado si Winnie Sancho, ang convener ng General Alliance of Workers Association, nga hindi matuman ang ginahingyo nila nga wage increase sa katapos ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Nagapaabot pa man sila kung tani nga mayara sang dapat i-celebrate sa adlaw sang Labor Day sa Mayo 1. Ugaling gin-reschedule sa Mayo 12 ang deliberation sa RTWPB para sa ginahingyo nga 750 pesos minimum wage across the board sa labor sector. Ang management sector pinaagi kay Frank Carbon, Executive Director sang MBCCI, nagsiling nga imposible ang ginahingyo nga dugang nga sweldo sa mga mamumugon bangod wala pa nakabawi ang mga negosyo tugas ang COVID-19 pandemic. Samtang upod sa paglunsar sa Electric Cooperative Complaint Desk o kon ECAD, nga amo ang maghahatag atensyon sa mga reklamo angot sa power supply. Nanindugan man ang mga tiglawasang labor sector para ikondinar ang invasion sa pungsod Russia sa Ukraine. The management representative in cahoots with one another were responsible for the delay in the deliberation of this wage order. So dapat sa sa May 12 sakto nila na, no? Sakto nila na nag-amune. Kaya naman ko siling kote nga hindi sila available. Anong kapanggalan? Di ba may rason? Hindi lang ko available. Kung hindi sila available, ang sila ng pungko sa Regional Wage Board, hindi resign sila. Sa number 8, pito ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental na paidalom sa Alert Level 1 sumugod Mayo 1 tubtub Mayo 15. Ang banwa sang Candoni karon ang napaidalom sa Alert Level 1. Sa IATF Resolution 167-A nga ginpagwa sini lamang kalakip ang banwa sang Candoni, nagapabilin man sa Alert Level 1 ang syudad sang Victorias, La Carlota, Sagay kag mga banwa sang Pulo Pandan, San Enrique kag Ibi Magalona.
Ini ang labing ginaabi-abi naman ni Governor Eugenio Lacson karon nga sunod sa iya nag-ayo naman gid ang vaccination program sa probinsya. 71% sa target ang nabakunahan na. Padayon nga manubo ang COVID-19 cases sa probinsya. Sa April 28 nga report sa Provincial Incident Management Team, 11 ang active cases sa Negros Occidental, kag 22 sa 31 naman ka mga banwa kag syudad ang may zero active COVID-19 cases. Samtang nagapabilin sa Alert Level 1 ang Bacolod kag ang nabilin nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental yara sa Alert Level 2. The numbers have already are steady, no? Sometimes it's already below 10 or a little above 10. Candoni was reduced to alert level 1. I guess we can also say na matamat na improve ang atong vaccination because in fact the report yesterday of Dr. Tunin Bang is ara na ta sa 71%, no? So we are needing them. Sa number 7, karon nga mayara na sa kumpirmado nga kaso sa subvariant sa Omicron nga mas makalalaton, hindi man malayo nga mag-igo ini sa probinsya. Ining sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga nagsiling nga mas masami kung ano man ang nagakatabo sa Manila, nagakatabo man sa mga probinsya. Hindi man niya luyag nga maghatag sa pag-alarma sa mga pumuluyo pero kung ang tawo ng sitwasyon kasubong gid man ang nagakatabo. Panugyan ni Lacson sa mga pumuluyo nga hindi pagkalipatan nga pangapinan ang kaugalingon, ilabi na ang paggamit sa face mask. Ginasiling nga mas makalalaton ini pero mas milder. Ginkumpirma sa Department of Health nga na-detect ang isa kagikan sa Finland nga nagbisita sa Baguio nga subvariant sa Omicron, ang BA.212. Nga sunod sa DOH, among majority sa mga kaso ng COVID-19 sa Estados Unidos. Sa karon, ang among subvariant hindi isa ka variant of interest o kun variant of concern. We're still on the same alert, but we can expect that it will happen here. No? I'm saying this not to be an alarmist, no? But I'm saying this because if you look at the records, whatever happens in Manila will happen here in the provinces. It is more transmissible, but it is even, I think, milder than the original Omicron. Let's just protect ourselves. Ang face mask is the pinaka-last weapon nato, no, that we should get rid of. Sa number 6, Resto Bar sa Barangay Sumag sa Bacolod nasunog. Nasunog sa kagabi ang isa ka resto bar sa kilid sang highway sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Sunod sa BFP, nagsugod ang kalayo malapit sa kwarto sa likod sang kalan-an kag nalabot sini ang resto bar nga himo man sa kawayan. Nalabot man ang second floor sang resto bar kung sa diin nagatiner ang tag-iya. Electrical in nature ang ginalantaw sa nga posible nga kabagdanan sang sunog. Ginabulubanta nagabalor sa 75,000 pesos ang halit nga tugas ng sunog. Wala naman may nasamaran suno sa BFP. Sa number 5, isa na naman kakalan-an ang ginbiktima sang kawatan sa Don Salvador Benedicto. Matapos ginold up ang isa ka cafe sa Barangay Bunga sa Don Salvador Benedicto sa Miyerkules, isa na naman kakalan-an ang ginbiktima sang kawatan kahapon sa kaagahon sa Barangay Igmayaan. Naabtan na lang sa tag-iya sa kalan-an nga ginguba na ang iya sini nga grills nga himo sa kahoy kag didto nag-agi ang kawatan. Nakuha gikan sa drawer sa kalan-an ang 58,000 pesos nga cash. Gisiling naman ni Captain Eugene Tolentino, hepe sang DSB PNP, nga lain nga persona ang nagsunod sa sini nga kalan-an kag lain man ang grupo nga naguldap sa cafe sa Barangay Bunga. Dugang pa ni Tolentino, ila nakita sa CCTV ang apat ka mga sospek nga naghuldap sa cashier kag customer sa cafe. Apang nabudlayan sila sa pagkilala sa mga sospek bangod hindi klaro ang kuha sang CCTV. Sa number 4, Negros Occidental ang may pinakadamo nga naaresto sa paglapas ng gun ban.
Nagapadayon ng pagpatuman sa COMELEC gun ban o kung ang pagdumili isang pagdala sang armas karon nga election period. Ang gun ban na nagsugod sa Enero 9 kag inya magalawig tubtub Hunyo 8. Sa report sa Police Regional Office 6, ang Negros Occidental amo ang may pinakamadamo nga gun ban violators humalin sa ginpatuman ini. 53 kung 53 ka incidents ang na-record sa Negros Occidental, kag 60 ka mga persona ang naaresto kag ginkasuhan. 36 naman ka mga pusil kag 26 ka deadly weapons ang na-recover sa probinsya. Samtang sa Bacolod, 16 ka mga kaso ang na-record kag 16 man ang naaresto. 167 tanan ang recorded gun ban violations sa bugos ng Western Visayas. Sa number 3, Justice Walk para sa matinlo, tampad kag malinong nga piniliay, ginpatigayon kainasang aga. Mga empleyado sa Korte Suprema nga nagalakip sa Regional Trial Courts padulong sa Municipal Trial Courts in Cities, Department of Justice kagkatapos ang Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental Chapter ang naglakat gikan sa Hall of Justice palibot sa Capitol Lagoon padulong sa dalan lakson sa pagbuyog sa panawagan sa clean, honest and peaceful elections. Sunod sa kay Bacolod RTC Executive Judge Raymond Joseph Javier, ini ang luyag nga matabo sang tagsa ka Pilipino sa ginapaabot nga piniliay. Ginaklaro niya nga ang hilikoton isa ka non-partisan activity kag ang ginatib-ong lamang amo ang isa ka masaligan nga piniliay sini nga May 9. And this is everybody's call for an honest. This is also everybody Filipinos call for an honest and clean elections this 2022. I'd like to make it clear, Barbara, that this is a non-partisan activity. No, we do not have any party affiliations here. But we just want to voice out our concern that we want a credible and honest elections this 2022. Sa number 2, strikto nga pagpatuman sang health protocol kag paglimit sa mga botante nga magasulod sa polling precinct pila lamang sa mga responsibilidad sang electoral board sini nga piniliay. Sa refresher training sang COMELEC Bacolod sa mga manunudlo nga mangin katapos ang electoral board, liwat nga ginpatpat sa ila mga tika nga himuon sa adlaw sang piniliay. Nalakip diri ang estrikto nga pagpatuman sang minimum health protocol ilabi na sa bahin sang social distancing. Ginsiling ni Bacolod City Acting Elections Officer Attorney Revo Sorbito nga importante ang paglimit sa mga botante sa sulod sa mga polling precincts. Sa sulod sang polling precinct, tignapulo ang maximum voters nga pwede magboto. 5 diri senior citizen, PWD kag nagabusong. May 1,350 ka mga electoral board kag 110 ka mga technician sa Bacolod nga amo ang magapasiguro nga mangin matawhay ang piniliay karon nga pandemic. Ginanunsyo man sang pamunuan sang COMELEC ang pagpahanugot sa mga may COVID-19 symptoms nga makaboto sa mga polling centers kag bisan ang paghatag higayon sa mga COVID-19 patients nga makaboto man sa adlaw sang piniliay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Partido nga Aksyon Demokratiko ang nagsiling nga ilagi pang isla na pila ka mga local leaders bangod wala nag-perform. Isa na diri ang independent candidate nga si Ricardo Cano Tan. Si Tan ang nagbiya sa grupo matapos wala mapahibalo nga yari diri ang ilang presidential. Yari ang report ni Nico Delfin. Duha sa mga local chairpersons ang Aksyon Demokratiko ang nag-withdraw na sang suporta sa kandidatura ni presidential candidate Isko Moreno. Ang anay konsehal nga si Ricardo Cano Tan nagsiling nga wala siya ginarespeto sang partido bilang local chairperson sang Aksyon Demokratiko, amo nga nagbuya siya sa partido. Ginpanginwala niya nga nagpakigangot sa iyang partido para sa mga campaign activities ni Moreno nga nagbisita sa Bacolod para sa Grand Rally kahapon. Sunod naman kay Attorney Bo Rocco, Vice President for External Affairs ng partido, gin-appoint na nila si Mario Herona bilang Provincial Coordinator para magbulos kay Tan nga wala man nag-perform para sa kandidatura ni Moreno. I believe that is a major reaction doon sa
pag-appoint kay Mario. Truth be told, even the first time Yorme came to Negros, they were trying to get in touch. However, parang walang nangyayari, so we had to do something else. Hindi naman pwede tumigil yung campaign. So we have to figure out how to make it continue. How to campaign for Isko even if the people on the ground or the appointed officials do not move properly or accordingly to how the party wants. Gindugang man ni Rocco nga nagapabilin nga hugot ang suporta sang partido tungod mas madamo na ang naga-switch para sa kandidatura ni Isko kaysa mga yadtong napang-isla na nila nga mga local party chairman. Sa pagpangampanya ni incumbent Manila Mayor Moreno sa probinsya, iya ginsiling nga hindi siya magbuya sa pagpangampanya hasta matapos ang piniliay. Sa mismo man nga adlaw nga pagbisita ni Moreno sa Bacolod, ginanunsyo ni Tan ang iya nga pagbiya sa grupo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, weekend na naman sa buwas, yari ang pag-good vibes namon para sa inyo. Sang sano ang ulihi mo nga pamista? Halos kita tanan, nahidlaw for sure nga magpamista. Halin sa parada, pahampang, perya, pagkaon, kag rides. Makahilig lang no, update nyo po. Mamista tabo sa Isabela sa Tripping Rooming at 10 a.m. Sa kada trahedya, may mga nagagawa ng mga paganihan. Sa Lunes, nasunog ang isang ka-building sa Bacolod. May mga tao nga wala makahingagugwa sa building, kag hindi na makapanaog kay ang kalayo, yara sa second floor. May 3 pa ka mga tao nga na-trap sa third floor, kag 4 sa fourth floor. Bisan oras ang pangontra, naging posible ang tanan sa pagginubigay sa mga bumbero kag mga volunteers. Di gayon sila nga nagkalapuwa sa ibabaw. Ang istorya sa mga survivor kag mga bumbero sa Domingo sa Baganihan at 10 a.m. Saan na uli mo pamista, Barb? Dugay na gid ni. Dili sa jahan ko gani no sa nga nakita ko sa imong pagpanglugayaw. Kaglain na ganyan sa bugal ibang pista. Sa una mga buyaboy, kabay 5 pa lang ginaboy sa mong piso na. Nagmahal na. Gani. Pero sige lang, May. Importante nga amat-amat ang Gabalik ka sa pagbalik normal. Kagabay itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.